Sa Good Vibes, kagabi formal nga ginpatigayon ang lights on ceremony sa Bacolod City Government Center. Nangin na posible ang pagpatahom sa BCGC bangod sa Mega World. May report si Romeo Subaldo. Kadungan sa pagpaandar sa mga Christmas lights sa Bacolod City Government Center sa kagabi, naghatag man ini sa kasanag sa nawong sa mga nagsaksi sang kahiwatan. Mga pamilya, mag-abyan, kag mga empleyado sa syudad ang nagsaksi sang lights on ceremony kagin pangunahan sa mga opisyal sa Bacolod. Mansig-mansig pa picture kag selfie ang mga yara dito sa kagabi. May mga nalipay kay humalin sa nagsugod ng pandemic, may amo na siniliwat nga kahiwatan. Pandemic ta? Sadya. Hindi naman gani. Mapil mo na git. Ang ini nga pamilya nagpiknik sa BCGC grounds para masaksihan ang pagpaandar sa mga Christmas lights. So, enjoy ng mga tao? Ha? Ma-enjoy ng mga tao? Ikaw personally na-enjoy? Ma-feel mo ng Pasko sa bong? Ha? Ma-feel mo ng Christmas? Oo. May nakibot sa kadamo sa mga tao nga nagtililipon bisan may pandemic sa gihapon. Nag-enjoy ka mahan nga may amo na dili kita sa Bacolod? Ibot mo ko gani, sir. Nga? Nga may amo ni subong, nga mo na yung sitwasyon. Nakibot kaya? Oo, sir, bago lang ko di ka gwaliwat mo. Oo. Sa natakita ko nga man tao, wala na lang ako nag-face mask, kaya wala na guro COVID. Mga magagbay nga negosyante ang nalipay kaysa Malawi gation pigaw ang negosyo kag sa karon makabawi na sila. Si Rodelin nagsilinga nakabawi na siya. Sang wala pa nagagwa ang mga kabataan, nagabaligya siya sa prutas. Karon balik na siya sa pagbaligya sa mga hampanganan. Kung wala kami kabaligya, muna kabaligya kami mga prutas. Prutas? Oo. Sabon na yung makabuan ng kabataan, kag ginapatawa na di, amo naman eh. Mas kaluyan kay kung sa prutas, or gamay lang amon ginansya mon. Tuod ka ma'am. Kung pera dere, mas mayo-mayo maginansya namon di. Si Lito naman nga nagabaligya sang bubod sang isda bisan paano nalipay kay kadamo ra sang tawo. Pero sunod sa iya, pigaw sa gihapon ang baklanay. Gamay ako. Igado mo. Gano, Ang pagdisenyo kag pagpasuga sa BCGC nangin posible sa bulig sa Mega World. Sa statement sang kumpanya, ilangagin sili nga ila ini nga regalo sa mga Bacolod nun. Ini magasimbolo sang masanag nga palaabuton sang syudad.